Good morning, good morning. Sa pangalan sa aton station broadcast team nga ginapangunahan sa aton halangdon nga Senyor Arsobispo, the Most Reverend Victor B. Bendico. Kag sa aton station manager nga si Father Mark Granflor ang nagapanag-iya sang pungkuan nga ini para sa programa nga aton ginapungkuan subong. Ini ang inyo kaalagad, si Brother Ted Tuvera. Para sa aton nga programa, Simbahan nga Nagapang Lakaton. Subong nga adlaw sang Martes, Oktubre 14, 2025. Kaupod naton subong ang aton technical director si Alagad Mingming Wego, kag subong man si Kaalagad Ana Marie. Good morning. Subong man ga hatag kita sang katahuran sa aton nga mga tagpalamati sa 16 ka mga kabanwahanan sa probinsya sang Capiz kag sa 47 ka mga kabarangayan diri sa siyudad sang Rojas. Kung mamangkot kamo kung sa diin si Father Mark Subong, kaupod niya subong ang pila sa aton nga mga kaparian diri sa Arkidiocese sang Capiz nga subong nga adlaw hasta sa adlaw sang Biyernes bala may ara sila nga annual clergy retreat. Ga-retreat sila nga aton nga mga kaparian nagapulupahuway kag nagapangamuyo kay ini kabahin sang aktibidades sang aton nga mga kaparian sa tagsa ka tuig kung sa diin ginahatagan sila sang kahigayunan nga makapulo pa malandong, makapulo pa nga muyo kag baka siguro makabanding kag medyo makareminis dito sang ilang youth sang ila kabataan kay ara sila dito subong sa Santa Maria Mater et Regina Seminarium, ang aton mayor nga seminaryo dira sa Barangay Kagay. Medyo na late kita subong umpisa kay naghatag pa kita sang exam dito sa minor nga seminaryo sa St. Pius X Seminary. Tapos naghingagaw lang ta nga makaprograma pa subong nga aga para makahatag sa inyo mga amon mga kaalagad sa aton mga tagpalamati, sa aton mga viewers sa Facebook sang pila ka mga updates, mga pila ka mga bagay nga manami paga-istoryahan sa aton nga programa sa subong adlaw sang Martes. Luyag man naton tamyawon ang mga naga-celebrate sa mga birthday subong. Kung hingagaw na kamo, comment lang din sa aton nga Facebook live streaming sa aton 88.1 Spirit FM Rojas nga Facebook page kag sa Pamati Archdiocese of Capiz nga Facebook page. Luyag taman tamyawon sang happy Presbyteral Ordination Anniversary si Reverend Father Wilson Bong Navarrosa, ang kura paroko sang San Vicente Ferrer Parish dito sa Hagnaya sa Hamindan. Ara si Father Bong subong dito kaupod sang aton nga mga kaparian sa Kagay subong sa ila retreat
nga ginapangunahan ni Bishop Casitas sang Diocese of Marbel dito sa Mindanao. So subong nga aga may mga pag-istoryahan kita nga mga siguro mga 2-3 ka topiko sang bisan makadali lang gid kay basi alang-alangon tabla sa oras ho kay siguro mga hasta mga alas 9 matapos na kita tani. So subong nanay gamay nga update sa aton nga clergy retreat subong dito sa Kagay. Nag-umpisa na kahapon sang hapon ang annual clergy retreat sang Capiz Clergy ang aton nga mga kaparian. Gani kung magpulo pamangkot ang aton nga mga kaalagad sa ila mga tagsa ka parokya kag mission station kung sa diin si Padre Subong, diin ang ila kura paroko, sa diin ang ila mission station priests. Ay ara sila dito karon sa Kagay naga-retreat. Ara man dito subong ang I think nagpadulong na kay nakita ko kaginawain ang ilya sa lakyan diri sa compound ang aton halangdon nga Senyor Arsobispo, the Most Reverend Victor Bendico Didi, daw kaupod niya siguro kagaina pulo pamahaw diri sa iya nga residence si Bishop Casitas. Ara man dito si Father Freddy Villanes ang aton Episcopal Vicar for the Clergy kag rektor sang Colegio de la Purisima Concepcion nga siya ang daw in charge sa kaayuhan sang aton nga mga kaparian kay siyang Episcopal Vicar for the Clergy. Ara man siguro dito ang aton nga Vicario General si Monsignor Rufino Reggie Pamposa. Kag sa tanan dira ang mga fathers naton nga ara dira subong si Father Mark ara dito. Gani ako ang pungko diri sa iya pwesto subong. Nakita naton kahapon nag-umpisa na sa nasiling na naton nagsugod na ang annual clergy retreat. Time ini para sa aton nga mga kaparian para sila makapulo pahuway kay syempre masako bala ang kabuhi sang pari kay adlaw-adlaw. Apart from sa misa, may mga ginakadtuan pa sila nga ginamisahan, ginabadlisan, nagapakumpisar, no? Kag iban pa nga mga buluhaton, mga hilikoton, mga pagpakayo, mga pag-istorya, pakat gid yang kabuhi isang pari. Gani ini nga kahigayunan ang ila annual retreat amo ini ang daw medyo mahambal naton nga prayerful, hindi nato mahambal nga bakasyon, pero prayerful nga tion para sila makapulo pahuway, maka-share sa ila nga mga experiences sa ila tagsa-tagsa ka mga ministry, sa ila tagsa-tagsa nga pangalagad, kag syempre time man para makakulo kadlaw siguro. Daw sadya sila to kagabi. Kaysang hapon, may friendly game sila kaupod sang aton nga mga mayor nga seminaristas dito sa Kagay. Kag sang hapon, I think around 6 p.m. or 6:30, syempre may ara nga prayers and then naghatag na sang una nga talk si Bishop Casitas. Ngani pangamuyuan naton mga kaalagad, mga kauturan ang aton nga mga kaparian diri sa Archdiocese of Capiz para sa ila annual clergy retreat. Kag subong man no ang ini ginamention gid ni Father Mark sa iya nga misa tagsa kaaga no kagina permi niya ini ginamensionar ay apart from sa aton nga mga kaparian nga ara sa active ministry but silingon ang mga na-assign sa mga parokya, sa mga mission stations, sa aton nga mga seminaryo kag sa iban pagid nga mga institusyon diri sa aton nga archdiocese. May ara man kita nga mga kaparian nga dapat gid naton pangamuyuan tungod sang ilang siguro may mga ginabulubat tiyagnan tungod sa edad. Siyempre tawo man lang man
syempre nagamasakit. Kagluyag daton silang iupod man naton, no? Ambal gani sa aton permi nga sa aton nga mga laiko nga palanggaan ninyo ang inyong nga mga kaparian kag isa siguro sa mga pinakamaayo nga pamaagi para ipakita ang ini nga pagpalangga, ini nga paghatag sang tamod sa aton nga mga kaparian ang pagpangamuyo sa ila. Kay samtang ang mga kaparian, mga ordained ginapangamuyuan gid, no, ang mga intensyones sang aton nga mga kauturan ilabi na gid sa mga laiko. Ang mga kaparian man nagakinahanglan man nga sila pagapangamuyuan man, no, sang aton nga mga kauturan. Kay syempre we pray for one another gani, no, hindi lang pari lang ang mga muyo para sa aton, kita man kinahanglan gid man sa mga kaparian ng aton nga mga pagpangamuyo ilabi na gid, no, ang aton nga mga kaparian nga medyo may edad na kag medyo may mga masakit. Ilakip naton sa aton pagpangamuyo ang aton nga mga kaparian sanday labi na gid sanday Father Greg Posadas, si Father Enan Bulante, si Father Digno Hore, si Father Loel Cayetano, kag si Father Benji Faraon, no? Subong sila, no, may mga ginabulubatyag. So sila pagapangamuyuan gid naton. Nagsubong man gali si Monsignor Clem Ignacio sa Archdiocese of Manila. Kay permi man ina ginalakip ni Father Mark sa iya nga mga pagtamyaw kag sa iya pagpangamuyo sa aton nga santos nga misa. So dugang man nga update siguro sa aton nga pilgrimage sang Pilgrimage of Hope Jubilee year, no? Subong daw nakita ko to kay kaistorya ko si Brother Gab, ang isa man ding pulo partner ni Father Mark, ang akong classmate si Brother Gab Toledo. Daw ang Pilgrim Cross ara na didto sa mission station ni San Marcos, St. Mark the Evangelist Mission Station dito sa Barangay San Miguel sa Banwasang Tapas. Nakita ko to ang picture nga misa to si Father Josel Beltran ang upod sa Pilgrimage Cross kag mission station priest dito si Father Marvin Francisco. Kapulo pamati sila da. Good morning Father Marvin, Father Josel, kay Brother Gab. So sa mga masunod nga adlaw magapadayon pa ining pilgrimage sa ang Jubilee Cross, no, nga ginapangunahan sa aton nga mga laiko, sa aton nga mga lideres, especially sa mga youth, sa mga pamatanon nga ginadala daw, ginakita ko to ginatungtong sa pick up ang cross nga ginadrive ni Brother Gab kag kaupod niya si Father Josel. Ini nga kwan sa mga previews na nato nga mga programa diri daw nagpungko pa gani diri si Father Josel sang nagligad ko upod si Father Mark kag si Brother Gab. Ini nga cruise hambal na gani nagalibot ini sa bilog nga archdiocese sa mga nanarisari nga mga parokya kag mission stations para ipaambit sa aton nga mga kauturan ang paglaom kay ara kita subong tuig 2025 ang aton bugos nga simbahan Universal Church nagaselebrar sang Jubilee year. Kag subong sa nabatian nyo na siguro liwat-liwat na gani ini nga ang tema sang aton jubileo sa subong nga tuig paglaom hope.
kay tungod hope kag paglaom ang aton nga istoryahan, amo ini ang ginabantala subong sang simbahan, isa siguro sa mahambal naton nga mga recent or last katapusan nga legasiya ni sang aton anay Santo Papa Francisco nga naging sulat niya didto sa Spes Non Confundit nga subong madamo sang kagamo, madamo sang mga kalamidad nga kakalatabo sa kalibutan, may kinagamo, may gera, nga daw madamo na sa aton nga mga kauturan ang nawawad-an sang paglaom. Ngani paagi sa Hubileo, ini nga paglaom, ang paglaom naton kay Ginoong Hesus, waay gid nakakadula, hope does not disappoint, waay gid nagapamalibad ang paglaom. Ngani ini nga paglaom kay Hesus ngayara sa krus, amo ang ginadala sa aton simbahan sa bisan sa mga malalayo nga mga lugar, sa ginahambal ga naton nga mga kilid-kilid o kon peripheries sang aton nga probinsya, sang aton archdiocese didto sa katubtuban sa Barangay San Miguel Subong sa bukid sang kabukiran sang Tapas, no? Kinahanglan naton nga ibantala ang paglaom, ang mensahe sang paglaom kay madamo na kita sa mga kauturan nga nagakadulaan sa paglaom tungod sang ilang mga sitwasyon, no? Siyempre sa mga nagliligad ng mga simana kag mga inadlaw, damo sa aton siguro, no? Kung aton gani paminsaron, come to think of it, daw ka-relevant gid subong maghatag sang mensahe sang paglaom sa aton nga mga kasiman, sa aton nga mga kauturan diri sa Pilipinas, bisan diri sa aton kay may mga nakaistorya dabi kita diri sa mga higad-higad, wala nga damo sila gina palaligban, subong ginakulbaan kay daw sunod-sunod ang linog, tapos yara pa ang baha, mga natural nga mga kalamidad, tapos syempre hindi man naton malikawan, may mga ginamasakit ay tungod sa subong nga sitwasyon, nagaminahal man ang mga presyo sa mga balaklon, tapos ay dugangan pa abi sa mga pila naton dira nga mga kauturan ho nga naton nga kuan bala ga pakasasa sa kwarta sa aton nga pungsod, ng especially ng mga projects pala, mga flood control kag nanari-sari mga projects, no, nga ang balot tagid nga corruption kag subog ginapangamuyuan naton hasta sa piyesta sang Christ the King ina, no, nga daw ay nagidya tsansa, daw ay nasang tsansa nga mag-ayo pa, mag-improve pa ang aton nga mga sirkumstansya, ang aton nga kahimtangan diri sa Pilipinas. Kag syempre kung galantaw man kita sa social media abi, sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, sa Instagram, nga madamo man sang kinagamo nga mga problema, hindi lang diri sa aton sa Pilipinas, pero bisan dito sa iban nga mga pungsod, no? Ang krisis sa Gaza, sa Israel, sa Palestina, kag bisan sa Europa, sa Indonesia, kag sa iban pagid nga mga lugar, madamo sang kinagamo, damo sang daw galupok ang mga kun ano-ano nga mga movement, mga hublag. Hay tanan ini daw makita naton nga may daw kuan bala nagakulo, no, daw nagabukal nga krisis nyanda nga tuig. Hay ang pamangkot sa aton nga mga kauturan dira kay may epekto inatanan sa aton, no, hambalon tagid abi nga ay way man kuya labot kay hindi man kuya apektado sa krisis sa dito sa Middle East, dito sa Gaza kay kwan. Pero kung aton lang tawon mga kauturan, base may mga kasimanwa, may mga kapwa Pilipino kita dito, base gani mga parientes naton ara dito sa Israel siguro, kag sa iban nga bahin sa Middle East, kag sa iban nga pungsod, ay una may epekto gini na sa ila. Kag subong man sa mga presyo sa mga balaklon, kung nagalibog ang inyong ulo kung nga nagaminahal ang presyo sa mga balaklon, kay tungod nagataas ina kay gataas man ang presyo sang kuan, no, sang gasolina. Kag ang gasolina nagatinaas ang presyo tungod ang supplies kag ang mga ang
danger bala dito sa source sa Middle East kung anong nagakwan, natural taas gid ang presyo sina. Kag sunod-sunod na dason. Kay tugod naga binahal ang balaklon, naganubo man gyapon way nagataas ang sweldo sa aton nga mga mamumugon. Hay kuan gid kulang. May ara nga mabaon sa kautangan, kaga may ara nga kulang na ang ginakaon, mahambal ta sa una duhang ilasud-an, subong mantinir na lang sang dilata kay mahal-mahal gid abi ang mga balaklon. Sa diin ang paglaom da sundira. I think amuin na ang mensahe gani sang aton nga pilgrimage cross, may paglaom, kinahanglan naton nga makig-uli sa Dios, magpasaylo sa Dios sa aton nga mga kasalanan, magpangumpisar kita kag bag-ohon no. May dapat kita nga maka-experience sang pagpanibag-o sa aton nga pagtuo, sa aton nga relasyon sa aton mahal nga Dios kag sa aton nga isig katawo. Kaya amuin na ang pagpanghangkat sa aton sang jubileo. So kung makita ninyo sa inyo nga mga parokya kag mission stations daw sa nagliligad ara sa 2nd district na bala no, umpisa sa Maluklok sa Ibisan and then nakalabot dito sa Banwa sang Sapian, sa Banwa it Sapian, tapos sa Bilao sa Sapian hasta nakatabok dito sa Lucero sa Mindan, sa Lumboy sa Banwa sa Mindan kag I think hasta nakapatapas na gani o ambot san o ang sa Banwa sang tapas. I-check nyo ang schedule ara sa Facebook page ng Pamati, Facebook page ng Archdiocese of Capiz. Basta ara dira makita nyo da si Father Josel kag si Brother Gab. Kag subong man sa Subong Langgid, I think a few days ago ginpagagwa na sang aton bag-o nga Santo Papa ang iya gid pinakanhauna nga apostolic exhortation, ang iya daw sulat no nga nagahatag sang pagpanglaygay sa aton nga mga Kristiyano, sa aton nga mga Katoliko, sa aton nga mga kabahin sang simbahan. Pinaagi sa iyang apostolic exhortation Dilexite, Latin ina siya, duha ka tinaga, Dilexite. Buot silingon, I have loved you, ginahigugma ko ikaw. Sa katahom nga mga tinaga, ginahigugma ko ikaw, I have loved you. Isa ini ka apostolic exhortation o kun apostoliko nga pagpanglaygay sa aton Santo Papa, Papa Leon XIV, Pope Leo XIV, sa aton tanan nga mga kabahin sang simbahan. Kag ang topiko sini nga sulat no, on the love of the poor, kung paghigugma sa aton nga mga kubos nga kauturan. Kag sa opening paragraphs pa lang ini nga apostolic exhortation nagapahanumdum gid no sa nagapadayon sang legasiya nga ginaman sang aton sadto anay Santo Papa, Papa Francisco. Ang grabe ang emphasis sa preferential option for the poor o kun ang paghatag sang importansya pagpabor sa mga nagakinahanglan no sila hindi pagpabayaan nga sila kabahin gid sang simbahan nga ang simbahan dapat magpanindugan para kag upod sa ila. Amo man ini ang mensahe nga ginapaabot sang aton Santo Papa, Papa Leo XIV sa bag-o niya lang gid nga apostolic exhortation, ang Dilexite.
at least kita padayo, no, bisan siguro for a short time kay we have a few minutes left para sa aton nga programa. Tamyawon danay naton ang pila naton ka mga tagpalamati. Ang dira luy ko tamyawon ang ara dira ang mga Cathedral Angels, day Clarissa, day nang Sepa, day nang Bibing, si basta mga apat na sila da ang mga gwapa dira nga mga sekretarya sa Cathedral. Kata nyo lang kung mamatsoy ka mo Mayong aga kay Lito Sonyo, nagapamangkot siya diri kung open subong adlaw ang chancery. Kaalagad ana mari open ang chancery da subong. Open da subong. Open daw subong nung Lito ang chancery. Basi may kinahanglan siya dira, pwede siya kadto dira Siguro may 3 ka puntos nga luyag ko hatagan kay base sa mga masunod nga mga programa diri sa simbahan nga nagapanglakaton kay manami gid ang orientasyon sang sini nga programa kay we talk about here of pagpanglakaton sang simbahan kaupod sa aton nga mga kauturan ilabi na gid sa mga nagakinahanglan ang aton bala nga social consciousness nga hindi separado ang aton nga pagtuo kag ang aton nga pagbuhat. Ang aton nga kabuhi sosyal, hindi sosyal nga pag sinosyal, pareho kay kalagad ana maridao. Kundi ang pagkakuano ang aton nga sense of social justice, social engagement kay ang simbahan, ang kaparian, kag ang mga laiko kabahin kita sang mas dako nga sosyedad. Amo nagapanindugan kita para sa social justice kag ina siguro isa sa mga tinutuyo sang aton diri nga programa hindi lang of course nagahatag kita sang mga updates na hanungod diri sa aton sa Archdiocese sang Capiz, sa aton simbahan diri sa Pilipinas. Kag syempre nagatudlo, naga-share man kita diri sa aton nga pila ka mga ideya, mga ihibalo tuhoy sa aton nga pagtuo sa aton katesismo, sa Biblia. Pero initanan, no? Initanan nga mga buluhaton, initanan nga mga hilikoton, nagakaangay gid sa isa kag sa isa kay sa tagsa-tagsa kay alalangot man lang ini sila tanan. Kag syempre isa sa mga manifestasyon sang insakto nga pagpangabuhi sang aton nga pagtuo amo ang aton nga pagpartisipar sa kabuhi sang aton nga sosyedad. Kay hindi separado sa liwat, hindi separado ang aton nga pagtuo sa aton pagpartisipar sa pagpangabuhi naton sa sosyedad. Kag ini isa sa ini amuman ang punto, pila ka puntos nga ginhatag ni Papa Leo XIV sa iya nahaunang apostolic exhortation, Dilexite, I have loved you, ginhigugma ko ikaw. So 3 ka puntos, una danay kay ginbulo basa-basa, review ko ni siya kagabi kay basi tawagan ko bala ni Father Mark kay maprograma ko. So panumdum ko sa anong maayo nga topic kay ara man ang Dilexite, ang bag-o nga exhortation ni Pope Leo. So gid pa kamaayo ko nga review-hon kag may 3 ako nga nakita nga ideyas didto. Una, ang inseparable connection between love of God and love for the poor. Nga hambal ni Papa Leo XIV, hindi separado, hindi dapat nagahilayo ang aton nga paghigugma sa Dios sa aton paghigugma sa mga kubo, sa aton nga mga isig katawo. Hindi siya sang social program lang, hindi sang
politikal nga tikang sang simbahan apang ini ang aton nga paghigugma sa mga kubos nga nagaangot sa paghigugma sa Dios kabahin or parte nga sang mensahe sang maayong balita sang ebanghelyo sang aton Ginoong Hesukristo. Nibala hambal gani ni Jesus sa Matthew chapter 25 ang Mateo 25 nga ang bisan ano ninyo nga ginhimo sa mga pinakagagmay sa mga kubos o man ang inyo ginhimo sa akon. Sang ako ginagutom, sang ako ginauhaw, sang ako nahublas. Kaya nga atong Ginoong Jesus, He identified Himself with the poor. Kahambal niya, hindi lang siya yung philanthropist, no, nga nagakadto sa mga kubos, mapaayo sa ila, mapakaon sa ila. Hindi. Si Jesus mismo, He identified Himself, ginpakilala niya ang iya kaugalingon nga siya kaupod sa mga kubos, nga siya kaangay sa mga kubos. Amo gani nga sa nasiling na naton sa Mateo 25 ang katapusan nga bahin sang ebanghelyo nga sang chapter nga ina sang ebanghelyo ni San Mateo. Dito naton makita ang hambal ni Jesus nga sang siya sang ang ginagutom, ginauhaw, hublas, ara sa bilangguan. Ini amo ni mga kubos. Kag si Jesus ginapakilala niya ang iya kaugalingon, kaangay sang mga ginagutom, sa mga ginauhaw, sa mga nahublas. Amo nang hambal niya, kung bisan anano ninyo nga ginhimo para sa mga gagmay, kung nga mga kauturan ginhimo niyo man sa akon. Gani, kung matuod naton nga ginasimba kag ginahigugma ang Dios, si Ginoong Jesus, kabay nga amo man ang aton nga panimuot sa aton nga mga kauturan nga nagakinahanglan sa aton nga mga kauturan nga mga kubos nga tanhi ang aton paglantaw sa ila nga sila may dignidad man, nga sila hindi lang ya ng mga nagapulupungko kag nagahatag sang ila palad bilaho nagalatag sang ila palad tapos hambalo naton ay ati no, mabaho mahiangsod maanghit kay kubo, kay imol. Di ba? Grabe ang diskriminasyon natin sinadara sa ila. Gani kung waay kita sa nagakaigo nga pag hatag sang atensyon kapag higugma sa aton nga mga kubos nga kauturan, amo man ang aton mahambal aton kulang ang aton nga paghigugma kag pagsimba kay Ginoong Hesus sa aton mahal nga Dios. Ikaduha siguro nga punto nga mahambal aton nga summary sang sini nga exhortation ni Pope Leo, amo ang centrality of the poor in the life of the church, nga ara sa sentro sang simbahan ang mga kubos. Nga sila hindi lang ya ang mga ara sa higad-higad, pero sila yara gidya sa tagipusoon sang simbahan. Tandaan naton ara ina sa Salmo nababatian naton na the Lord is close to the broken-hearted. The Lord hears the cry of the poor. Ang Ginoong Dios nagapamati sa pagpanangis sang mga kubos. Gani ang simbahan dapat waay kita ya nagapabungol-bungol sa mga hibubunot, sa mga balatyagon, sa aton nga mga utod nga mga kubos. Ngani ang simbahan nagapanindugan gid batok sa mga istruktura nga nagahatag sang halit sa mga kubos. Kabahay na siguro diri no ang sistema sang korupsyon diri sa aton sa pungsod Pilipinas, kag hindi lang diri. Sa bugos nga kalibutan inabalang struktura kung sa diin ang mga manggaranon nagapinamanggaranon lang gid, pero samtang ang mga kubos bisan nagapangabudlay nagapangabuhi sang matarong kubos gihapon, nagamahalang balaklon manubo gihapon ang ila sweldo.
Kag ikatatlo siguro ang pagpanawagan, ang pagpanghangkat ni Papa Leo XIV nga ang bilog nga simbahan dapat maghulag, no? Maghimo sang mga tikang, konkreto nga mga tikang para ikabuhi ining paghigugma sa mga kubos. Kag siguro ang conversion, ang pagpanibag-o sang aton nga tagipusoon, sang aton mentalidad, sa aton nga pakigkapwa sa aton nga mga kauturan nga mga kubos. Nga bag-uho naton ang mentalidad naton nga supposedly ara kita nagahigugma sa ila, nga sila hindi lang sang palakanon, nga sila dapat buligan naton nga edukaran, hatagan sang nagakaigo nga edukasyon, nagakaigo nga pagtamod, kay sila, no? Sila malapit sa Dios. Kag base sila pagani ang may matudlo, madamo sa nga matudlo sa aton na hanungod sa pagtuo, sa paglaom, kag sa insakto nga paghigugma. Kag makibot ka mo, no, bisan ang mga kubos nga waay-waay na gid, based sa experience nakon bilang seminarista sa mga apostolate bala. Grabe ang kaalwan sang aton nga mga kauturan nga mga kubos. Sila nga waay-waay na gani mahatag gihapon sang ila tion, sang ila nga bisan ano lang na, no, bisan gamay nga biskwit, ma-offer gid sila ya. Siguro sa mga masunod nga mga programa paghahatagan naton inisang kahigayunan, no, nga sila nga ma-discuss pagid naton at length ining apostolic exhortation ni Papa Leo XIV, Dilexite. Masunod galing adlaw, madamo kita sa mga aktibidades diri sa atong archdiocese. Kaga subong man, no, sa I think buwas nga adlaw Oktubre 15, piyesta dira sa piyesta dira buwas ina kalagad ming buwas ina, no, ang sa Luktugan, no, dira sa parokya ni Santa Teresa de Avila, Santa Teresa de Jesus sa Luktugan, Roa City. Sa ila kura paroko dira si Father Jose Arturo Emilio Oropio Arbatin, Father Emil. Basi busy subong si Father Emil dira sa iya pagpreparar dira sa Luktugan. Kaupod si Father Jai Esguera. Tapos the following day, daw piyesta sa dito sa amon sa Banwa sa Mambusa sa Barangay Balit. Sa Birhen sang Barangay Parish kag pangunahan sang ila kura paroko, akon idol si Father Butch Abalahon. Mamisperas dira sa hila siguro boss Sa oras nga alas 9:05 sang aga, kita mababay-babay na siguro diri sa aton nga programa. Sa liwat sa ngalan sang aton nga host, sang aton nga ang tag-iya sang sining programa si Father Mark Granflor.
Kag subong man sa aton nga Senior Arsobispo, pangalan lang sa aton nga broadcast team nga ginapangunahan ni Monsignor Vic Bendico. Kaupod ang aton technical director subong si Kaalagan Miming Huego kag si Sakuragi. Ini ang inyo kaalagad seminaryan Ted Tuvera para sa programa nga simbahan nga nagapanglakaton diri sa 88.1 Spirit FM Rojas. Basta man taliwat Maayong aga kag God bless Pilipinas.